Bangod sa success ang Tierra Madre sa slow food movement, ang mga organic villages diri sa Negros plano nga liwat buhion sa sinigidamang. Nagtipon ang aton nga mga organic farming advocates, academe, mga estudyante ug syempre organic farmers para istoryahan kung paano iniliwat buhion. Meaning, dugay-dugay may ara na kita makatuan isa ka lugar kung saan diin makabakal kita sa mga prutas kag utan nga wala sang chemical. Ini nga aton istoryahan sa sini nga episode. Actually, ang aton objective sa meeting natin sa I know it's ahead of us. Ang task day is very difficult. No? It's a revival of organic villages in Negros Occidental. Way masyado na tagaan attention for the past 9 years. So, once na-revive natin in organic villages, what will happen to these villages? Of course, there will be a lot of income generating sa area. Then, ang atong market, ang na-target atong market ay high-end dutay, no? Kaya tungkol organic siya. We will be supplying most probably sa mga requirements sa Manila. Mga chef to nga number 1 to nga mga restaurant. Mga dagko nga restaurant sa Manila. Amo lang supply naton. Ini siya offshoot ni sa aton nga slow food movement nga natabo sang last year, no? Nga nakilala sang it was known by the chef in Manila that there are available organic practitioner here in Negros Occidental. So, what will happen is ang atong produkto will be selling at a better price than what we're selling here in the local market. So, ang baligyan sa Manila, what we sell in Manila, will support the local. So, pwede natin mapanubuan ng presyo din sa Bacolod. We could support with the support from Manila income. Amo na sang objective naton. And of course, ang atong main objective is paano pa manggaranunon si farmer. That is the main objective, no? Kaya since time immemorial, si farmer had been used. Look at the slogan, no, sang naton Subong, no. Tulungan si farmer, no. Pero may sugpon eh. No? Tulungan si farmer para mag-increase ang production. Dito may sugpon pa kid para magkaroon ng food security. If you're going to read the whole statement, tinutulungan ba si farmer? Tulungan si farmer para mag-increase ang production para magkaroon ng food security. Ang reality sa statement, it's deceptive in a way. Kaya actually si farmer, wala ginatulungan si farmer. Tulungan si farmer para mag-increase ang production. It means that farmer is being used to increase production for us to have food security. Which I think is unfair. Dapat sana gagawin na natin. Tulungan si farmer yumaman. Yaman, it means, yaman means also na have good life. No? So, with that, I'm sure kung mayaman si farmer, what will happen? He will have enough, he could bring down the cost of production kung marami na, if you have a lot of farmers already doing organic farming. Kaya ang issue sa atin always is, organic is very expensive. That's not true. Anti-poor. That is not true also. Organic is pro-poor. Kaya you are helping the poor farmers. So it's pro-poor. Unfortunately, in-equate nila permis sa pricing. The reason na mataas ang pricing initially sa organic is because of the supply and demand. Dutay pa lang supply. Once everybody goes into organic, it will automatically bring down the price of that. Ano? And another thing is, how much is your health? Pilab lang imo kabuhi? 20 pesos? 30 pesos? So kung nagkakaon ka organic, I think it's already a proven theory, fact, na if you're eating processed food and so on, you get sick easily. Di ba? Amo na ang reason sa mga pharmaceutical nga mangrano na siya. Di ba ang inahimo sa pharmaceutical, from veterinary, pakaulong niya ka manok 26 days, magmasakit ka, bulngon niya ka. Ito lang nilalagari ka, no? Di ba? So with that, that's why I'm glad, I would like to welcome you here sa aton sa mga meeting. Please, kailangan na natin kuha siya in the exchange of ideas. I don't want to monopolize the engagement here, no? So, introduce yourself one by one para makilala kita who are we here in this forum now that we organize in order to revive the organic farming in Negros Occidental. So, I would like to start with Mr. Chris Madriga. Yeah, may aga sa tanan. Ako si Chris Madriga and I am a cacao farmer here in Negros. Nag-engage kami sa Criollo Cacao
which has been proven to be a variety na may potential for high-value chocolates. So I am here to share with everybody who would like to go into the farming of cacao. Thank you very much. So, I'd like to introduce the former provincial agriculturist. Okay, good morning everyone. Happy New Year, no? Happy New Year. Happy New Year. So this is the trust subong nga with the focus no sang Aryo kag sang Mr. Oy ang pag-revive sang aton nga organic villages. This is very important kay Negros is known as an organic province. Tiyan paano mag-support sila kung wala ta sang ipakita nga organic villages nga thriving, no? Kag ang farmers are siyempre may income no? May income. Before ganis sige istoryahanay kami ni Chris nga one of the agricultural product nga wala nahatagan importance in terms of its economic benefit is ang malunggay. Kadako sang market sang malunggay, especially sa world market, kagkahapos itanong. So nga wala na hatagan sang importance, kundi ang paglantaw permi sa malunggay, lowly malunggay, tanong mo ang malunggay, may ara ka na source sang imong ng adlaw-adlaw nutrients, no? Pero if we expand kadako sang market, sa data, billion dollar market ang malunggay by 2030 and beyond. No? So siling ko, hindi taman nga do malunggay lang gid ang imo focus, no, kundi sa aton organic villages, sa mga boundary sa aton nga farms, mananong ta malunggay. Sa cacao areas naton, windbreaker naton, malunggay, no? So silingon kung Pilipuno ni sila tanan, maka-create kita volume. Kaya ti amo na problema naton permi. Gadto kita sa food fairs, agri fairs, may buyer pagpamangkot kinanglan ko isa ka container van sini. Hangla, no? Hangla. Amo gina permi ang aton nga hangla permi kay nga pagbalikid mo ang supply pang household lang ang aton masarangan. So if you can have volume, at least, no? Kapin masubong ang market sang kalamay. Bisan sa mga aton nga mga small sugarcane planters sa ilang nga boundary, makatanong sa malunggay kadako na nga bagay, no? So siguro amo nang isang dapat lantawon tama, no, in terms of integrating malunggay in our everyday agricultural practice. Thank you. Lisa? Morning. Lisa Grijalvo Dale, a mother of two, cancer survivor. Amo ni siya ang nag-ugat ko nga nangin isa ako ka-advocate sang natural way of farming leading towards organic. Been practicing organic farming since 2019 before the pandemic high. And may kami area, pero hindi siya amon gid-own, pero nakakita kami sa isa ka buluwanon nga tao nga nagpahulam sa iya nga area sa amon nga mangin isa siya ka learning farm. And of course, nag-start na kami tani sa amon nga kabataan, mga pamatanon ni siya actually ages 18 to 40 years old, pero may ara kami mga baby 4H, naga 13 down nga naga-learn sila on how to balik sang pagpalangga sang kabataan naton sa pagpanguma. Kay nakita namon nga amo ni siya ang laking subong sa aton nga community, those people nga magsapupo gid sang aton nga mga youth kag sa aton kabataan nga mag-engage kid sa farming. Theoretically nami na siya apang paano ta encourage ang youth naton kay libero si farming. Second, ang nakita namon sa 6 years namon nga pag-practice,
sa amon nga association. Of course, kay mga aspirant, no, wala kami sang dako nga buffer if ever gid man, especially na agyan kami sa Bagyo. So ang amon farm subong haplak tanan, relay ko man kay sir. Pero ang fire, ang heart namon, and of course, ang dedikasyon namon nga ano siya tani, i-replicate siya. Mangin echo kami, mangin amplifier kami sa technology nga natunaan na namon throughout the trainings. Di bala kami kako sa mga ginagamit namo sa trainings. Sa produce mismo sang farm nga ginamanage ang kabataan, ginatanom nila, amo na siya ang ginahatag namon sa mga foodman, sa mga attendees namon. Kag amo mama namon sa amon mga trainers. Kag ari kami diri, of course, na-inspire man kami, especially makita na namon mga postings nga kadabo pamandali isang tao yung nagkapalangga, kag nagka-prioritize ang health naton. So sa nasiling ko nakaina, kay conscious na po sa akon nga ginakaon, ako mismo ang nagkatanom sang akon man nga ginakaon. Kag supposedly kabay pa nagahangyo man kami nga makita man siya sa amon man nga parihas man nga mga kaupod sa komunidad, kag mabuligan ang ining kabataan nga madasig man siya nga mapakita ang ilang nga teknolohiya, ang ilang ginahimo sa amon nga area. Apang tungod nga secluded ang amon nga area, amo na siya nagapalapit kami sa ilan ni Doc Nunoy, sa ilan ni Sir Aryo, kabay pa nga makakita kami bala accessible nga area nga kung ano na siyang ginahimo namon to support sang ating pagpalangga sa organic farming, dasig siya naton ma-amplify, dasig siya naton ma-replicate sa community. Saan ka mong area mo? Sa Hinigaran kami, sir. Barangay? Anahaw kami, sulod-sulod kita. Si Pisius lang ang school. Oo. Kagam mo siyang isa pag ka-drive yung nakita ko. Kay, nagbalik ko actually eskwela. I'm a second year student sa agribusiness. Kaya tungod siling ko, sa pag-start ko, na ano lang kuya, na nakuhitan lang wala nga ma'am namin. Siya daw kay tungod nga si Guyabano, pag si Tormeric, kaya muna siya naging power ko during the some time na nag-survive ko. Amo na siya ang nag-help sa akon, samtang nag-ano ko sa commercial naton nga mga bulong. Siling ko kinahanglan ko siya nga empowerment akong self, no? Kinahanglan ko siya nga punon sa kinaalam nga later on bala nga ako mismo mangin living proof nga ay kinahanglan amo gini aton himuon sa aton nga lupa, sa aton nga tanong i-rehabilitate naton si lupa, paano ko na siya bihimuon kay nang ano lang hindi ang inputin sa academ at the same time ang practice mo bala hands on kay later on ya mangin firm imo stand nga amo gini siya dapat. So muna siya kun nga mga kabataan gina-encourage ko man bisan tuod kabudlay sang amon nga lakat, kabudlay sang amon nga advocacy, pero despite of the challenges kay ari gyapon ang amon team, mga amon kabataan na mag-amplify sa sina nga advocacy. Thank you so much. Mayong aga sa tanan, I am Ariel Enriquez, native of Hinubaan. Native of Hinubaan, katudlo sa CPS Hinigaran. These are my students. So I'm assisting them in terms of simplified planning on how we're going to do a feasible farming practices. Thank you so much. So, ako gali si AC Joy Cubarinas, isa ka agribusiness student sa CPSU Hinigaran, kag isa man ka member sa 4-H Aypawa, wherein doon na-encourage mo ko ni Tita Risa to see the silver lining man sa organic agriculture, kag I am actually looking forward sa mga future projects, sa mga future activities sa amon nga organization. So, good morning everyone. My name is GB Digortones. I'm CPSU campus student, agribusiness, and 4-H Aypawa member na ako ka engaged to organic farming because I know organic farming is important to people that if mapalonggar pag ang life sang isa ka people sa tungod sa organic farming, and na-engage kami organic farming together with Miss Risa, and also ako daw mayara ako daon nga chicken, native chicken nga ginasagod-sagod pero true organic, and thank you. Good morning everyone, my name is Oliver Ansarel. I am a second year student of Hinigaran, CPSU Hinigaran campus, and I am also a member of 4-H Aypawa Hinigaran, and
totally, I am not a agriculturist, but I am a fish keeping, and I want to learn aquaponics in terms of organic farming. And why I joined IFAWA, because I want to encourage the youth to engage in farming, specifically in organic. Mayong aga, morning, si Dan Muraka. Morning, Bali, lawig na niyang istorya na organic mo. Pagsugod, hasta subong, sige, ari pagyapon, no? Pero namin ang panawagan ni Sir nga i-revive or ibalik, especially ang mga organic village. Number one, giti, ako yung ka-engage ko farmers. Ang community nga gina-assistiran is farmers. Subong ang actual nga gina-assistiran namon ara sa mga 3,000 ka farmers mo. Especially dire sa North Negros, Sagay, Latraba, Cadiz, La Victorias, and then somewhere man sa South. So, kung mag-istorya na yung organic, ito yung gina-address natin, ang health mo. Yes. Ang health ng tao, kiti kasubo-subong na taon nga ang mga tao ka pila sa pharmacy kadapon. Ti ang ano sa naguro, ti ang pinaka-cause na, ang ginakaon ta. Ang ikaduha pag ti environmental guba na, gabaha. And then, tanan kita nagasuffer. So, ang isa sa mga obrahon naton is, ako gani ga-promote ko nga, why not i-develop the aton farm nga makasustain sa pagkaon naton, anay, meantime. Kaya ang mga farmers naton, gatanom sila, pero ang tuod, gid gabakal sila produkto sa ubos. Nabaligyan nila ila product, hindi nila pailuhan nila sa mga contaminated So, amo nang nasubuan na sa isa kung maglagaw higit sa farmers. Iti farmers sila, pero wala sila produkto. Kulang. Same time, na-influence man sila sining pang-spray. Di halos tanan nga area na to, ano nagid daw, baga saturated na isang chemicals. Pero anong himuon na to para mabuligan tanis? Ako ti, personally, istorya dito sa farmers nga, produce your own food. Hindi ang surplus, amo na obligya. Pero, i-observe nato ng sustainable farming, organic, iti ara naman available sa area naton. May mga technology nga available, pero ara naman kapag mati man sila. Pero ang implementation wala jutay. So, plus pagid nga daw galaylo subong ang promotion sa organic. May mga isog sa una sa organic, naglaylo naman. Pero ti kita ya, at least laruhon ta nga ang direksyon sinis. Pero ti kadako ang iabulig sini kung tanang ta mag-iho mo. Ma-address naton ang health, i-produce kita pagkaon nga healthy. Ma-address naton ang marihab naton environment. Kagtanan-tanan, no? So kung mag-chemicals ang adaan, kinakaon naton gahatag sakit. Plus ang ginainom naton nga tubig, gahatag pagyan agad gadugang sakit ta. So sinong mag-iho mo nang ginaistorya naman sa community? Sinong mag-iho sini? Kundi kita. So plus pagid ang aton pagid nga isa sa mga gina-engage is asisor ko sa organic. Gatudlo man ko organic. Ano na lang niya? Kumbaga, hasta na lang niya sa nasugdan tanan ni, sige hon tani. Mayong aga sa tanan, ako gali si Gingging Banovsky, no, farmer leader sang 622 nga members ng Mailong Organic Village Association. Kag we go into integrated farming. Kag may ara man kape, may ara man kami kakao, mga farmers, no. So I am very happy, no, na naghambal si Sir nga i-revive ginaton si Ramon Oy, nga i-revive ginaton ang aton nga mga organic villages. Kay as a slow food leader sa Bago City, no, we will encourage the people to serve sa aton nga family, sa aton nga friends, sa aton nga customers, nga very proud kita nga fair, clean, and good food ang ihatag naton sa ila. Especially sa aton man kaugalingon ni as ginambal ni Ma'am, nga ang ginakaon naton amo na ang naga-show sang aton nga health mo. So in one way or another, no, makabulig kita sa aton nga pamilya, sa aton kaugalingon sa health naton, sa aton mga customers nga very proud kita ang ginahatag ta sa ila nga pagkaon. Very healthy. I hope nga mamatamat na kita tindog tanan sang aton nga pag sulit liwat as mangunguma, no, sa kabudlayon sang tanan.
Pero sa ato niya nga mangungumano, retreat mo surrender. Bangon ng Japon permiso. Very thankful enough sa mga tao sa palibot na to, no? Kay Sir Aryo nga always na siya nang manugbakal sa amon nga produkto. Sa pilitay lang nga paagi. Thank you very much, sir. Good morning, everyone. I'm Welsie Diimos of an focal person sa Organic Agriculture Program on Department of Agriculture, Negros Island Region. So, thankful and happy nga may tao nga nag-initiate nga buhi liwat ang organic villages sa Negros Island region. Kay pagbalik ko sa organic is so sad nga pagbalik ko parang wala nang organic villages nga nabilin sa si Ma'am Ging ang iban is nagtulog. Way back 2013, organic Negros Island ang Negros Occidental, winner siya sa national. So, very vigorous pa the time ang Negros. Pero, so sad lang this, parang daw na bala ang aton nga implement sa organic agriculture in terms of organic agriculture. Thankful man kay may mga tawo nga nagpadayon. Bisa nag-weak lang ang support sa government to Negros, pero thank you Sir Ramon for continuous bisan less ang support sa government for organic agriculture, pero may mga tawo nga willing gid magbulig para sa aton nga mga organic farmers, organic practitioners. And may bag-o naman kita nga bag-o kita nga region, so bangunon ta ang organic, ipabugtawon ta liwat true help sang sermon kag nag-message sa kon si Attorney Japet nga partnership with CPSU and Sir Ramon Uy, ibangunon ta ang organic sa Negros Island. And iano ko lang ang aton nga activity for this year for the organic agriculture. May ara kita nga PGS, Coaching and Mentoring. PGS Coaching and Mentoring. So, kung sino ang willing bala magpa-PGS, may ari na kita nga sa NIOPA. Sila na ang certifying body for our organic para ma-certified kita sa PGS. So may ara kita PGS Coaching and Mentoring June 10 to 11, 2 days na siya. So to be pa lang ang aton venue. And then may ara man March 25 to 26. March 25. So kung sino willing bala magpa-PGS, pwede man ka mo attend or kadto lang ka mo karon sa akon para ka mo ma-list and ma-invite for sa amo ni nga activity naton. And then basta may ra kita mga PGS coaching and mentoring and may mga capability buildings. May ara man kita nga Organic Agriculture Month. Ang Organic Agriculture Month is i-join na lang natin siya sa Organic Festival sa parang second week na siya of November. And then may ara man kita nga Regional Organic Agriculture Congress. Sa aton nga Regional Organic Agriculture Congress is supposedly ni siya November. Kaso is national is kita kay full na ilang November nga date nga activity. So na lang siya gin-advance siya October, month of October. So for this ang mga activities sa Organic Hope nga makabulig man siya to sa aton mga organic practitioners and farmers. And
we are preparing the proposal for this for the year 2027. Ano lang kamo intent lang kamo kung ano ba ano lang nang iano talang i-propose. Hindi man ko makapasalig nga ma-approve pero at least naka-propose kita pero gid na ma-approve. So prepare na kami ang amon guro nga workshop sina is ano siya ng February. Sa February, second week of February, amon workshop for that proposal for organic agriculture. So, intent lang kamo sa amon sa DA. February. For ano na siya, proposal naton for 2027. May aga sa tanan. Saan no ginagsugod ang organic, no? Itruba ko lang ang istorya sa gamay pa ko. Gatubo kami. Then, ang siling sa gamay ko kaya naka-eskwela man siya sa Nunas, Full Trust. Di kami nga mga kabataan, kumod kay kabudlay. So, at young age guro, mga 7 to 8, dira na nagsulod sa pinsar ko, nga Full Trust, gitot na lang ni. Kay kabudlay. So, after that, daw, nag-interesado nga ang farming. That's why nga nag-eskwela man ko farming. Naintindihan ko na nga ang farming gali. Isa ka pamagi nga mangin sustainable tatanan, not only sa health naton, but also naga-income ang kita. Amo na nga we've been hindi ta na maisip guro ang edad ko muna na sa organic, but sa kay Sir Ario, gin-offer niya sa ako niya ang Induaya ka farm, Tabunan and sa Mining. So privilege man ko nga maka-serve sa iya. So diversified farming kami. All the way organic kami. Damo gambal nga budlay ang sugarcane nga organic pero na-prove na namon nakapagaling na kami dire kag may ara mga kami average nga daw perman sa iban nga mga average tons per hectare. So may cacao, may banana, subongga chicken kami, diversification. So tanan na siya organic, no? Ginadusog ginamon. Even na nga mon sandiya nga medyo nagyan bagyo naka-survive jutay ang sandiya mo na subong. Ang akon na experience sa organic farming is basically ang farmers para mapursuya gid nga mag-organic siya ang inputs. Ang isa ka pinaka-vital gid when we start organic farming, mamangkot gid si farmers ano naon ta nga obra. So importante gid ang abono. Dira gid ka mabalik sa inputs mo. So sa tanan nga nag-organic, mabalik gid siya sa abono. That's why ang amon farm is hindi man sa pabugal, sustainable kami. Dira kami aga-produce ang amon nga abono, ang vermicasting namon. So gin-develop na namon subong as isa ka village nga mangin sustainable kami. Kay every time na mag-teach kami sa farmers, way kami aga sila nga si farmers mabakal. When we see mabakal gani makadto sa mga chemical company, chemical store, abono, hindi na siya sustainable. When we see sustainable, ara lang siya sa farm. Amo na siyang pinagid ka-importante, basically, ara lang sa farm ang inputs mo. That's why ang develop na namon, kagusto mo namon na eventually ma-replicate, nga i-inculcate din sa ulo ng farmers. When we see sustainable, ikaw maubra. Now, kung magsiling ka maabuno ka, ikaw maubra abuno. Imo botanical, ikaw maubra. Hindi ka magbakal. Zero gidaya sang ibaklod sa sagwa. So, amo na ang pinaka-importante gid mangin sustainable kita kung sa organic farming. Ikaduwa gid is ang aside sang aton nga masustain ang kaugalingon, isa kinahanglan naman sang income. So when we see income ang pinaka-vital gid, every seminars nga nagyan na naman na biga pamangkot, sige, technology, buta na ta ka technology. Kabalo na ta mag-implement. Ang pamangkot is ang market. Ang pinaka-bottom line ng market, kay kung may arat na sure market nga nag-engage sa aton, even small or big na siya, kay mostly ang ginapangayon sa market nga dako nga volume, so budlay man sa small farmers. Now, if ma-develop ta ang system nga mabuligan si farmers nga mag-produce, ang magbakal sa iya nga produkto, hapos na lang ang pag-produce. So, mo nang duwa ka faktor abi nga nakita ko, no, which is
sustainable kita maubra, hindi tayo magbakal. Ikaduha, may arata stable market. Si farmer siya mapurso na lang niya tanom niya nga may market siya kag may fair price man, maayo nga presyo. Ara gid sa aton nga duta. Kung productive ang aton nga duta, productive aton nga pungsod. Amo na thank you gid. Ngayong aga sa tanan, no? Ako baliya si Dante Escarmoso sa karon in charge sa foundation sing Ario nga ipagre. Ang amon simple lang ang mga advocacy sa Ario Founder Mission Shop Corporation upod ang ipagre sa dila ni sa Negros halos ang amon nga advocacy sa Pilipinas kaya kami makaabot. Amon ang amon advocacy natural farming or organic farming. Amon na nga sa una ang amon nga demonstration area mula ni ang compound sa Miss Organic Garden. Pero sa karon mas nagpasalamat kami nag-acquire si Sir Ramon sa mga area nga dira implement ang actual nga crop production. Amo na nga si partner Osmon may duwa sa area nga ginatubang man. Ang sa amon direkta ang rice production namon nga nakuha ni Sir area dira sa Tabunan. Sa Subong ara kami sa second cropping cycle nagsugod kami na zero chem hasta sa Subong nga ang palibot dira conventional na amo na nga ginapakita namo na among ginaistorya kung saan kami makaabot paano na siya i-implement, paano na siya i-practice. Amo na nga gina-encourage namon ang tanan nga gusto mag-tanaw, mag-obserba sa amon nga mga area ang amon pag-practice sunod sa among ginasiling ginapakita namon dira. Amo na nga ang isa simple lang damo nga sa istorya si partner Osmon. Amo lang ang pinaka-target naton ang kutob na kinasiling naton para sa kayong lawas, kayong ikaayo sa aton nga palibot or kinaiyahan. Amo na nga pasalamat kami sa personalidad ni si Ramon nga halin sa una ya sa Subong ang advocacy sa organic wala na siya galuya. Kung ang ibang nga farmer daw gatulog sila niyo ang kagina, si Seria wala niya liwat halos ang advocacy nga pasaka kinahanglan ipadayon gid ang pagpanguma nga nakasunod sa aton kinaiyahan ng aton naturalisa nga pamagi. Adamo din salamat. Okay, mayong aga sa tanan, no? Ako si Carmelo Hentili, Bali Association sa Farmers ang inauyatan ako. Pero diri gyapon sa Barangay Tabunan. Kundi naradang area ni Sir, dumahuya na kung magsugid sa ngako niya. Kaya puro lang ni organic tanan. Kaya ang amon area is 470 hectares, 95% of it synthetic farming. So, mabudlay bala encourage sa mga farmers to go into organic. Kaya ang mindset sa mga farmers dira, puro na lang production kung pila ang produkto. So, amo na nga nabudlayan man ko until nga nag-abot si Sir sa area namon, nga nangin member namon sa association, kag siya ang nag-encourage sa akon nga mag-go into organic. So, subong ginaamat-amat namon, kada meeting ang organic gina-mention ko gina-encourage ko mga farmers galing matig-up agad. So, amo nang hambal ko kay Sir nga base 5% pa lang sa sininga year ma-encourage ng mga farmers, amat-amat lang up to 10 pasaka. Kaya hindi na magulpi, kaya tungod sa nasining ko ng mindset nila is production. So, na matamaton ko lang kung hasta diin ang akong kapasidad sa pag-encourage sa mga farmers to go into organic. Okay. Thank you again. Maayong aga sa tanan. Ako bali si Josie Manangan, ang Project Development Officer under sa Department of Agriculture, Negros Island Region, under sa AMIA program. So, ang under naman sa AMIA program, Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture. So, ang number one, gina-promote namon is ang organic farming. So, subong diri sa NIR, so may ara kami nga 5 ka AMIA villages diri sa Negros. Then, ang duwa sa may Siquijor, kag ang duwa man sa Oriental. So, ang diri sa Negros, so, actually, 5 na sa AMIA villages gina-establish namon, kag ang gina-promote namon is ang organic farming gid, kag ang natural farming. So,
actually, ang main goal ni Amina is to establish a climate resilient community. So ang number one, mga CRA technology nga gina-introduce namon is ang more on organic gid siya. So actually, ang mga CRA technology na siya, so ara naman nga daan nga gina-practice sa mga farmers. So only nga may mga technology na kami nga ginahatag sa ila. So sa subong, ongoing ang conduct namon sa mga climate resilient farmer field school on organic vegetable production sa amon nga mga AMIA villages. Then mga native pig, native chicken, kag ang iban pa nga mga technology nga which is nga suitable man sa amon nga mga AMIA villages. So actually, ato gyud man hambal ni sir nga kabudlay gyud man mag-encourage sa mga farmers nga mag-go into organic. Pero amo na nang gina-start na namon sila anay sa small nga i-train until such time nga ma-replicate nila sa ilang nga uma kag ang sa amon mga AMIA villages miyara kami nga do demo area nga dira namon gina-practice ang ina nga mga technology kag so amat-amat lang nga gina-introduce sa mga farmers. So ang pag-start nila sa organic masugod lang ginanay sa gamay nga masarangan lang gid. So amo na siya ang ginano namo sa amon yung mga AMIA villages. Invite mo si Johan na lang daw ni, no? Sugar planter ni siya. So interested ba sa atong activity, Johan? Hello everyone, I'm Johan Alandoni. I am a marine biologist graduate. It's very far from agriculture, but I've seen that marine biology showed me that overfishing has been a prevailing problem here in the Philippines. So what we have is land other than the fishing. Since depleted now fisheries nato, so we have to focus on land. So first of all, I'm really glad to be here and I'm thankful for the invitation to see you all and to see what you've done. Because from our experience, our first-hand experience, ang mga farmers they're suffering. They're not living their best life and they're living paycheck to paycheck na hindi sila they can't taste the technology that could have been better for their lives. So these are the core people in the Philippines, especially in Negros. Around 80% are farmers. Logically speaking, this could be our breakthrough in the Philippines. And with the help of everyone, we could be sustainable and we could improve the lives of the farmers. So I thank everyone and I thank him for being here. That's all. Yeah, ang dad sinuno yan, ating presidente sa recipisyo. Ginapaminsan ko ako ni Hambal. So, nagbalik lang po sa, siguro ako ni highlight ang past pala, ang present and future. Kaya sa 1990, nag-graduate ko, di buinas ko yan, kaya na-expose ko na yun sa organic. So, nabalon ko sa subong. Kung silingon ko, sa sakto sa una, daw, galicture ko sa macro, tira ko mong bilog. Dalbog man ulo nila kung ano na ang dason. Nagpatpat na kami karon niya sa detalye kung anong specific. Ano tabo na gusto din magkuhalin kasi ako salamat dito. Tungod man sa guro pag paninguha, combine effort na timingan nga naka-presidente ko sa CPSU. Actually kung wala ko nagbalon sa organic na lingwahe, hindi ko ka presidente. Parang gali estudyante ni namon, pero parinti ni sa kong asawa sa Inigaran. Grabe ni magbalbal organic sa Inigaran. Si Ariel estudyante ko man estudyante ko man iban mo na ko kilala. But so far, ako yung makahambal ko yung nga tuod, nga kung klaro ang imo agenda, damong isang tao nga mananian. So that's why, this is a living testimony, naka-presidente ko yan tungkol sa concept sa organic. Ang pamangkot naman, ginano ko pagsulod ang CPSU para makumbinsi ng organic. Kaya ginayaguta ka, ginatamay, nagwanta mo lang. Nag-antos ka,
Pero ara sa imo ulo bantay ka mo kung ano next sa kay. So naliso. So para na lang may idea tanan, ginhandle na mo na subong sa main campus. Plus 10 campuses, may extension class kami sa Dulid. Kung sumahon na daang duta sa CPISO, sobra na ya 4,653.7 hectares. So simple nga istorya, 18,000 ang tao ngara sa reserve area sa main pa lang na. So ang pamangkot ang ano ko, maano kami. So very simple. Focus ka lang. So nagwa kiti ang humay, ang bugas yung pinaka-importante, atake na mo ng rice. 3 katuig, 4 katuig nga pangabudlay, 5. Daw hindi naman malait nga. Magasto kami isang 19,000, 20,000 isa ka hektarya, maani kaya sa white rice, 100 kabans, hindi naman malait. Biraw na mo ng pigmented rice, maani kami 88, 90, 92, di naman malay. So mo na subong kabuhi namon dito. So ang pamangkot karon paano na mo naging palibugan kung anong next. Mangud kakapoy. Ang tabo, ko sige ang network, nagtinguha man kubla pangabudlay maka network outside. So mahambal na lang kuya, na dibunasan kami karon nga tuig. Hasta sa next 3 years, kay ang partner sa Singapore nga private nga may pagkabalaka man sa mga pobre, nag-align ng amon direction. Nakibot ko sa meeting namon sa nagligad na December. Sining niya, Noy, okay ka lang sa year 1, 700 million. Year 2, 1.1 billion. Year 3, 1.1 billion. Naglibog nga akong ulo. 5 nga, huon ko na ang year 1. Kung magwapo ng amon performance, panilagi lang kami kay basi sigihon ta. Para hindi man ko makorner. Pero ang specific sinang agin proposta ang biogas na yang model. Una, ginsandig na muna sa concept kay bago ang Negros Island region. So kinanglan sang industry support. So nangita kami, naka-explore. Ang tanan nga mga manugbaboy nga may pulo, 8, 15 hasta 20 kababoy hasta 30 takdan biogas. I-capture ang methane para nga ma-preserve kag hindi magkanto sa atmosphere pero ang slurry or sludge among organic fertilizer. 10,000 units sa year 1. That's why naghingagaw ko diri nga makaabot kay mangayo ko bulig sa inyo nga bululigan tani implement kay di ko ni kasaram. Away si Ariel kay ni rugged boy ni san assignan mo ni 1,000 kaya na niya sa inigaran. So lapta sa bilog nga Negros. Ang pamangkot sina ano na siya ang specific contribution sa aton ginapangabudlayan. Diriya nag-define na kuya nga ang pinaka-importante may bulto ang atake. Kay kung tingi-tingi, only few will recognize and some will recognize but more will reject. Baya. O karon, nadiboy na sani, ari na ni siya, masugod na kami ning January, pero ang pinaka-nami nga gin-propose ko sa ila, hindi ko magbaton sang 700 million. Kapting inyo kwarta, partnera na ita, pag siling gastuhan ay gasto man kami. O ang time ko to, hindi kami magpakilimo sa taga Singapore. Kailan patas. Damo lang sila kwarta, pero kung sa ground, ayawan lang sila kung wala ta. So that's why ang natabo, nag-inisal na kuya discuss, tanaw kuya, basi ini may gamay nga contribution sa aton ginapopularize masyado. Because we want to be known sa specific man. So bot silingon, kung maigo tani siya, greenhouse gas, say, may organic ka pa, may foliar ka pa. Subot sa lingon, makonect siya. Kung atong ginapangabulayan ta isa-isa, at least may macro or dako tayang ginasupport, pero ang inayang sige-sige routinary, rice, vegetable, root crops and others, continue na yan, kaya ato na yan gawi. Subot sa lingon, nakita ko nga, ang pinakadako nga panghangkat sa amon, nagwa ang result sa amon kagapon data, nga ang gaka-ubra lang sa graduate sa CPSU kada tuig. 62%. Kung mapag-graduate kami 3,000, 62% na ang makaubra. So problema ang 38, di ni siya makadto. Kung okay ka mo, ginapalay ni namon karon nga tani i-revive tang mga organic villages kay bisan na lang ang mga graduate nga bago pas ning mga bata may kadtuan bala dayon after graduation. Kaya ang problema, pag-apply nila kung sa diin, ang una gini pamangkot bago pang graduate, mangkuton mag-experience. So which is a wrong concept sa aton kabuhi. Bago ka pa kanina nakagraduate, pangitaan ka nag-experience. So, ginatanaw ko yan nga, kung mabalay ni siya, base ang take-off point, mag-job training mga agribusiness, kaya ang agribusiness ang pinakadamo kurso sa university, tanaw ko may kantuan dayon. So, pag graduate, may ibutang dayon experience specific sa organic.
Extract lemongrass oil, kabalo. Ubra muscovado, kabalo. Ubra man organic fertilizer, kabalo. Magpalupad, drone, kabalo man. Amo na niyang mga specific na. So ang tanaw ko ya, ambot ko na anong dangatan, pero isip-isip ko do 34 anyos na ko sa organic. Tanaw ko nagbago man. Pero hinay lang katama. Di karon kay daw ari man ta, ambot sa inyo da 34 na ko, 35, 56 na akong edad, di na ko kabalo kung din ko kutob. That's why happy ko ya nga naka-presidente ko sa university kay ang 37% sa 14,704 nga estudyante agriculture na ya. May magtalang lang na da nga 100 kabilog para mag-organic, then that's a big contribution sa industry development. Hindi kita mag-expect nga dako. Magtalang ikaw, nagtalang ka na, di ba? Wala ka man nagtalang. Oh. Subot silingon, kumbinsiya ninyo tanan nga may inclination halos diri because nakita ko karon sa Pilipinas, hindi gidya bankable kung maghambal kaya nga chemical. Labi na sa partnership sa international. Pero kung maghambal kaya organic farming, regenerative agriculture, tiiron kanila ya. That's why we need to connect. Pero ang pinakanami bisan mo, regardless kung halos tanan, ako ya happy kuya sa CPSU, kay gabaligya kami sang bugas, nga wala mo ginahiluan ang humay kag ginapakaon sa imo isig katawo. Tapos na ya. Kay kung mag-spray kuya sa akong humayan, pag ani ibaligya ko, ginahiluan mo akong isig katawo. So, silingon, may chance ang konsensya ko. O, yun ay amon. O, may ara na gamalo masakit dutay. May nag-retire nga diabetic na. Ma-order na to sa amon organic. Tunto na sila sa una. 5 hindi pagbaligya na ito. Anto sala na. Kaya gatex, may bisan no, 2 lang ka kilo. Sige, baligya isak sako. Doon mo na ng motivation. Which is inaya tuod gina nga kakatabi. Pero, kung nalahog-lahogan man na namon, hindi man na mag-amuna, ang pinaka-kapital na lang din siguro is your heart and soul to push for the concept and do it personally and then show it to the people nga there is something good kag very good din dyan. Ini yan klase. Mga ako. So, ang ending sini, happy gid ko yan na pag-graduate sa mga bata, bisan kabalo na lang maghimo foliar fertilizer, inisagad na ni sila. Pwede ko na yan, diba? Masugpo na lang yan. And then si PSU is developing young people to position the Negros to banner the program sa organic because we're also a believer na kung organic ka, hagan-hagan tanin ang pagtindog sa mga dialysis center sa Negros Occidental. Di kung sino man pa-dialysis early, tingnan na gusto. Pero para nasa advocacy sa university na look at now the new business na potential dialysis center. That's why ang inigaran din patindugan ka mo da hospital. Kaya nakita na guro nga, hari ng mga gabok ko, diri na ni mapabulong para tanhi. So ara ginpili sa Ma'am ang hinigaran bangod sentro sa Kabangkalan kag Bacolod. So bosyo ng pasyente mamuna. O sino nang ilagi na lang tang sa ara panghiro naman pagkadugod kay diri naman kadto samon bulong. Manang katabo. So lapit pa na sa amon eskwelahan. Tikong magsigi-sige na ambot sa ila ang ako nilang taw at least yel kamudra ang mga estudyante. Take care of our family, take care of your neighbors and others, but we have to look at Negros Island region including national nga mo niyang atong talupang. This is not an ordinary campaign. You need to shell out your hard-earned money, put it in a proper perspective to convince other people na iniyagwapo niya sa kabuhi. Ako happy gid ko. Mangkuton nyo ko, ano pa din kwarta ni Nonoy? Dali na mo lang kumigo. Di mo na siguro ang kabuhi ko. Puti na akong box ang una, daw hindi ni natamaan ko pag puti sa box, ang nagpresidente ko, pero tingin ka naman daw problema. So, pero wala ginalipatan ni Nonoy ang organic. So, kung maghambal ko yung karon da organic, kaya nag-abot bala na sa punto, sige nyo yaguta ang organic, maabot gidang oras ng ipakaon ta kamo sa lago. Ang lago na mundra, mamuno ko, milyon ng lago sa CPSU. And we are producing 10 tons kada bulan na tayo sa lago. Di sino makatupong siya sa bilog Pilipinas, wala. Kung university lang. May tikalo na to sa Mindanao nga nagsiling. We are producing 5 bags of organic fertilizer birmi kada bulan. 5 tikalo na siya. Nag-workshop kami, mangkot sa akon. Pila inyo, sir? Si kudutay lang, 30 tons per month. Di medyo nakalma. O daw man tikalon mo. So nga ako na lang tao nga, we have to be sharp.
ang pinaka-importante nga kitaon nila ang atong ginahimo aton. Amo to na. But sa inyo, kung okay ka mo da, agribusiness sila tanan? Yes, sir. Wow. Sige. Ang CPSU gali ang nagdamo pasar sa board exam sa agriculture ng agribusiness. Congrats. Nalapot na mo ang 62% na pwersa sa passing percentage sa agriculture. Halin sa pagsugod na mo daw araw na sa 27%. Subot silingon, we are producing good agriculturists in this province na magtalupan na sila. May question man na nga, sino ang father sa organic farming? Rambot, kung di ang magagawa sa board. Kamu na na-research sa so ikaw magpalo. Diyan mga kabukita. So siguro, sa ako niya kabuhi kung sa kampi naman ito para sa mga lingwahe tatanan, hindi na tanong unta. Si Rario is backing up us. Sa amon man limited capacity, hindi naman inawan pag-untatan because we are now reaching out Negros Oriental. Ang pinakadamo nga mayor nga nag-ayo sa akong subong takdi kami noy Bayugas sa Oriental na. Gapila nga ako na doya, pildang akon singko nga nugay kamo kasi ilaw-law kamo. Una mo na ni Negros sa Occidental. So do mo nang campaign na karon. Which is kung tanaw-ta ang pag-connect na ni isa-isa malapta. So, guro, mamit gid ko sa inyo final kung saan na masugod para nga bisa na lang magpili na lang kamo sang itudlo ngayon na nga farmer takdan tabayugas kay buot na. Okay na ko na. Di lang tagin magtudlo sang hindi man maayo. Kana lang buot. Kinana siguro ang mga ako. Oo. Sir, naktawan ko. Naktawan ko. Sorry. Ako si Romeo. Ikaw ganing last. Isa ka journalist. Ginahiluan ko lawas ko, naku kakaon-utan. Unconscious, hindi ko conscious sa ginakaon ko. Wala akong, napila sa butika, local maintenance. No? Pero pinagi sa pag-collaborate na mo ni Aryo sa mga legends sa organic farming. Ang mata-mata pa mukulat ang akon nga mata, sa kung anong pwede mahimo sa organic farming sa atong tanan. No? Kaya parang ko nagaka-amaze, nagaka-inspire. Pag subungan matamat na nagakaon sa utan. Iyo, di. Pumunta ni Aryo. Thank you. Anyway, we are the only species kung ang mga tanom lang ginapatay nato ng mga insects para hindi pagkaunon sa mga insects pero ginakaon nato, no. Ginasprayan nato sa chemical para hindi ginapatay nato ng mga insect para hindi pagkaunon ang isa ka bagay pero ginakaon nato ginasprayan ng chemical. So it's kung tanawon nyo daw ka problema ang human nature, no. Of course, ang challenge sa atong nga ginobra di subong is actually isang bakasyon ko. Pinpamangkot ko ako ng mga apo. Taga ako sa Riddle. Ko, ano nga negosyo nga sudlan mo nga dutay kompetensya pero profitable. So sa sang lugay wa ila kasabat. So gitaga ko lang sila hint. Actually ang business nga namin kadtuan is helping others. Eh, wala competition. Sino ma-compete si muna buligan mo sa katao namin, no? So we come up with this program nga not necessarily helping lang, no? But also engaging with them, no? It means nga buligan mo siya nga magamaayo man iya pangabuhi, no? Hindi na siya pwede nga sila nga helping lang siya buligan sa pakakuno sa taga sa kadadlaw. Hindi. You help him maangat siya pangabuhi from muna pa may nambal ko, we engage with each other, of course not getting married, but the creation of new wealth yapon. Kaya kung that is a business model nga nakita ko nga wala kompetensya eh. No? But tingnan mo ang profit ng ginambal na kon. It's not only feeling mo good, no? That's, as a matter of fact, that's already payment na nasimong namin at tiyag mo nga nakahimo kasi sa kabagay para sa pareho mo eh. It's already more than a payment eh. But ultimately, this will generate a big financial I'm sure nga kung maayon na ipapalakat natin, kung ako isang kwarta, it will amount to million or billion even, no? If we just work together.
Panugod pa lamang ini kag sunaton mahibaluan kung anong mga updates sa sinigag ginaplano nga mga pag-revive sa organic villages diri lamang sa Are You Agreeable?